Sa good vibes, masobra sa 40 ka pamilya ukon makabalik na sa ilang mga balay matapos ang masobra sa isa ka bulan. Kay man mayara na sang taytay nga malabyan sa karon ang mga pumuluyo. May report si Romeo Subaldo. Matapos ang masobra sa isa ka bulan, nakaamat-amat na pinauli sa sitio Tabidyaw sa barangay Mailong sa Bago City ang masobra sa 40 ka mga pamilya gikan sa evacuation center humalin pa sa November 4 pag-igo sang Bagyo Tino. Nagubaabi ang taytay sa ilang lugar gani mabudlay ang sitwasyon para makatabok. Sa sunod sang isa ka bulan, nagapanaog sila sa hagdanan nga kawayan. Nagalatay sa puno sang lubi para makatabok sa Maragandang River kag saka liwat sa hagdanan para makapauli sa ilang lugar. Ang mga bagahe nila ginasabit sa puli kag ginabutong sa piyak nga side. Pero subong, pwede na matabukan sa mga pumuluyo kag final touches na lang ang ulubrahon. Ginpabutangan ini sang Bago City Local Government Unit sang bag-o nga taytay. Suno sa mga residente, nahingagaw ini sang Sabado nga adlaw, timing man nga may inugtabok nga lungon sa lugar. Hindi, hinagaw. Para lang may tabukan na patay? Hinagaw, balabagan daw. Laging tungtungan sang na daw, ng plane o. Ang clean sheet? Clean sheet, kundi okay na. Kainasang aga, ang mga nagabakintol sa mga bayo kag pagkabutang, may malabyan na nga steel bridge halin sa evacuation center. Alin sa ngayon, no? Sa? Eskulahan sa... Evacuation? Pulit na ka mo subong? Kay karong-karong na sila, pull out na blaw. Ha? Mga gamit? Halin sa evacuation? Papuli na ne? Sobra isa ka bulan mas evacuation? Isa ka bulan. Pati ang may mga ginahakwat nga mga upa para sa baboy, wala na ginabudlayan sa pagtabok. Sa karon, tawo kag motor pa lang ang pwede makalabay sa taytay. Suno sa kay punong barangay Melchor Saico, temporaryo lamang ini nga taytay para hindi delikado, ilabi na para sa mga estudyante nga nagatabok. Kay ina sa temporary lang na. Temporary pala na, anay. For now lang, anay, para may magyan mga tao. May maagyan naman na, especially sa mga estudyante, sa mga senior ka. Kag sa mga PWD. Pero kung mabudgetan, dakuan liwat. Dako ang gida sila. Back to gida sa dako gida taytay nga pasabol gid sa masalakyan bala. Nagapasalamat ang mga pumuluyo nga nauna sila butangan sang taytay kay delikado na katama sang ila sitwasyon. Suno pa sa punong barangay, magluwas nga ginpapauli na ang mga nagatinir sa evacuation center na talana naman magbalik ang face-to-face classes sa eskwelahan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.